Nagsungka na ang ginatudlo mastermind sa pagpangransak sa isa ka bill payment machine sa Barangay Danao City proper sa nagligad nga simana. Sunod sa hepes ng Police Station 1 nga si Captain Roque Jimeno III, nagpakig-ango sa Provincial Intelligence Division si Ariston Solis agud nga magsungka. Pahayag sini sa kapulisan nagsungka ini bango sa kakulba sa iya seguridad. Madumduman nga masobra 300,000 pesos ang gintaban sa mga machine. Pito ka suspect ang ginatudlo, nagpartihanay sa kinawatan nga kwarta. Ginbalik ni Ariston ang 10,000 pesos nga nabilin sa ginapahayag 60,000 pesos nga parte sini. Ginaligar sini nga ginbayad sa bills kag utang ng kwarta bangon bago lang bata ang iya asawa. Nagapabilin nga at large ang apat pa ka mga ginatudlo lookout. Gusto niya man nga magsungka na kay ti gaano sa sangiya nga safety kay do ga damo sa napamitsar kay basi ko nang isulod siya kay dakop so amo na nga ako niya na lang sa magsarinten sa